Mga puso, simulation exercise para sa bagong ruta sa modernized jeepney unit sa Bacolod City. Suguran na sa Domingo. Yaring balita ang atong gintutukan. Abiso sa mga motorista kag sumalakay umpisa sa Domingo tubtob sa Martes. Magapatigayon sang simulation exercise sa Bacolod City LGU sa proposed local public transport route plan. Sa idalom sang LPTRP ang 44 karuta nahimo na lang sang 24 matapos gintingob ang pila ka transport points. Sa simulation exercise sa naso ng mga pasahero kung diin pwede makasakay, makapanaog kag makahulat sang salakyan. Ang mga existing routes nga naanaran na nangin pang-merge na siya under the LPTRP mo. So, ang updated routes na 24 routes na lang, amo na ning i-evaluate sa LTFRB kung makaya at sufficient for the riding public. Lantawon man kung masarangan nga akomodaron sa modernized jeepney units ang mga pasahero sa syudad. Sa 1,099 ka-target ng modernized jeepney sa syudad, 555 pa lang subong ang nagabiyahe. Upo na masobra 3,000 ka-traditional jeepneys. Kung makapasar, inuso ang plano sa DOTR apang kung mapasawan, ligwaton gid ang route plan. Tion man iniso no sa LGU o gud matumod ang mga wala sa provisional authority. I-test natin in 3 days kung how the public will react, how the riding public will react, how the jeep operators will be able to supply the needed routes. No? And then from there, maubra pa na study ang LTFRB if sufficient na kag kung ang routes will be really working as stated sa ordinance ng mga routes. Pero ayo sa grupo sa drivers, ipaiway na lang ang dinakpanay agud ligwa sila nga makapartisipar. Mo nagano ginawuri namon man gid nga hindi anay tani na pagidayonon kay wala pa ka prepared ang aton nga mga grupo sang traditional jeepney tani hindi na anay siya pag-i-impose kay balantaman nga bag-o lang ni naton ginimplementar ang memorandum circular. Apang sunod sa LGU, wala sila sang poder agud balabagan aktibidad. Subong ang ginaayo sa publiko. Magkooperar lang kaglawigo na pasensya bangod para man ini sa kaayuhan sa dalanon. Base may chaotic reaction from the riding public kay base agtalang-talang sila. So right now we are trying together with the city nga magano kami nga disseminate namon properly. Opo, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.